Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:54. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:56. Bayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republica, sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Aksyon bay mayong gabi kag sa aton mga listener sa atak naton lakat sa aton nga tiyempo sining gabi Lunes kita karon Hunyo 21 tuig 2021 naga dominante sa gihapon ang southwest monsoon kon habakat nagaapekto dito sa Luzon. Kag diri sa aton sa western Visayas may namataan kita is kabagyo. Sining hapon may klasifikasyon siya tropical depression. Layo pa man siya sa aton PER, nagaanta din sa distansya 2,265 kilometros ang kalayon sa nasidlangan sang Kabisayan. Ari siya sa 11.8 degrees north, 146.2 degrees east. Layo pa katama, way pa sa kasulod sa aton par. May dala ini siya nga kabaskugon nga hangin 55 km per hora. Nagamadlos ini siya masobra sa 70 km per hora. Kag nagagiho ini siya na katungdan namin nakatungdan sa sulod sang 20 km per hora. Sa forecast sang TC potential rate naton sa Pag-asa may manugsulod gid man pero malihis siya o kon ma-record ni siya pagsulod niya sa aton PE. Lapit-lapit sa Luzon na, Aurora, somewhere dira sa Kabikulan. So, mayo maulanan kita, kay daw perte man kainit kung kaisa. Ginatawag naton ning monsoon break, no? Monsoon break, southwest monsoon, tigululan, pero nakainit.
So, ang Metro Manila, diri sa aton sa nakatungdan sa Kabisayan o kung Western Visayas, kaprobinsyanan sang Mindoro, Palawan, Cavite, Bataan, kag Zambales. Ari na paidalom sa magalumon ng kalangitan, may lapta-lapta. Ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanakoob nga tuga ini sang southwest monsoon. While nagapabilin sa maayad-ayad nga tiyempo, ang iban nga bahin sa aton pungsod, may pagulugalom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan nga may dala ini na ligwin nga mga pagulan halin man ini sa gihapon sa prevailing southwest monsoon nga ginaugdan ini sang localized thunderstorms. Ang diri sa aton localized forecast nakatungdan sa Kabisayan kung diri sa aton sa western Visayas, lakip na ang aton probinsya sang Negros Occidental kag ang siyudad sang Bacolod. Magalumon ang kaaton kahawaan, may lapta-lapta lang ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanakoob. Kag napaidalom kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin, magahalin na bagatnan, pakadto na bagatnan nakatungdan south to southwest aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Ang kondisyon sa aton kadagatan kalmado, nagapabilin nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang pagdulodapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya, may takos ini siya 0.6 hasta sa 2.1 metros ang aton astronomical tide, no? Kag alas 8:49 sining nga gabi, ang oras naton 0.9 metro ang kadalumon ng tao magabalo sa 1:46 karon sa kaagahon, sa takos nga 0.5 metro ang kanabawon. Kag alas 6:08 sining nga gabi, nagtunod si Haring Adlaw, magabutlak ini siya alas 5:24 buwas sa aga. Ari kita 25 hasta 31 degrees Celsius o kon 77 hasta sa 87.6 degrees Fahrenheit. Si Bulkan Kanlaon, walo ka pagtayog, volcanic quake sa 24 natong obserbasyon. May ginbuga ini siya nga puti nga aso, gamay man lang, huyang-huyang, pero tumimbo ini sa 500 metros salin sa iyang guwabukon baba. Antes ini nagkulap sa direksyon namin na nakatungdan o kung northwest. Ang asupre o kung sulfur dioxide, ginbugayan ni, natakos sa 2,167 tonelada. Sinila nga Hunyo 20 kagapon nga adlaw. Kag ang parameter sa gihapon nagatag indikasyon may hydrothermal o kung tectonic na proseso nagakatabo dira sa kasulok-sulukan o kung sa kasudlan ni Bulkan Kanlaon. Diwat, DOEC Weebles in collaboration sa aton sa Negros Occidental Command Center, diwat nagapaabiso sa aton publiko. Si Bulkan Kanlaon naragyapon sa alert level 1, kagang 4 km permanent danger zone. Gina-enforcer sa gihapon. Wala kita sang may naobserbahan nga nagtayog laban ni Action Bray ang kadingilan Bukidnon gyapon, no? Waay pa mastabilize ang ilang crustal plate dito sa kwan o kon sa litosper kag antinosper do hindi pagid-establish, duwe-duwe nagtayog-tayog sing mo wala na duwe-duwe ara naman ang swarm sang mga aftershocks. May-ari kita diriya pero sa Basay, Oriental 2.7 unfelt Action Bray sa sulod sang 24 oras natin nga obserbasyon. So nilakat sa aton nga tiyempo, sa kay Bulkan Kanlaon kag pagtulotayog sa aton palibot sa aton monitoring alert and warning systems. Sige, may kay tulutaw haya aton sa palibot, Sir Gan. Salamat, Sir Gan. Good evening. Okay, maayong gabi. Thank you, sir. Salamat gid Sir Gan ni Republika Makaksyon, pinakaloy nga lakat sang panahon. May gina-check sila nga nagapulo pa si plat nga kuana LPA. Nagapulo pa si plat diri sa Philippine Area of Responsibility Makaksyon. Tiamo na sa mga utod naton nga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo.
Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 3 na subong adlaw. Yari kita sa Lunes, Hunyo 21, 2021. Una sa balita, una sa aksyon. Wakas na aton sa nga Facebook page pagya sa aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, YouTube plus ang aton sa nga Twitter account mga kaksyon. Ang aton sa nga text hotline sa 0963-757-0874. No, ayo lang ko sa inyo, 2 to 3 liners lang sa inyong sa mga opinion, mensahe kag iban pa mga kaksyon. Aksyon Brian Borden, aksyon firing line. Ponber na, Tob-Tob las 9 tak na sining gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Halalong gid mga kaaksyon kay ho kagabi, no? Nagasaulog kita kahapon sang ginatawag nga adlaw sang mga amay, Father's Day, pero isa ka amay ang ginbawian sang kabuhi sa mismo nga adlaw sang selebrasyon matapos maaksidente ang ginasakyan nga motorsiklo dira sa may dos hermanas so syudad sang Talisay. Ang iya sini nga angkas mga kaaksyon pilason man according sa Talisay PNP. Nakainom-inom si tatay. Action firing line. Halong-halong gid kay bawsusus ko ang panahon subong kadelikado gid sang sitwasyon mga kaaksyon. Ang iban nga balita mga kaaksyon sa balita lokal, domdoman itong ginlothang sa nagligad nga Hunyo 19, tinalikdan gid lamang nga Sabado sang adlaw didto sa syudad sang Victoria sa barangay 21. Way gihapon sang may matumod nga suspitsado ang Victoria's PNP kay ti amonay way sang saksi way man sang makasugid abi no kon anong background nya gid sining iban pa aside sa ining sa biktima ang anay priso sa sulod sang 4 kabulan pa lang nga nakagwa sa kaso nga illegal nga droga. Action firing line. Pwerte yang Negros Occidental sa tumbahanay, yan tanan nga nagkalatumba sa riding in tandem, may ara sang angot sa illegal nga droga, mga kaksyon. Kaya mo na gani, hindi taman mabasol ining otoridad naton hindi makahatag sang nagakaigo nga hustisya sa kamatayon sa mga biktima because nga why man sila sang konkreto nga ebidensya. Sa nambal na nato as always, sa aton nga pagpangalagad, si police hindi gid niya maka-file sang kaso nga palagpatanay lang kay kun palagpatan na nila nagausik lang sila sa tiyempo kanugon lang kay ibasura man lang gyapon. Action firing line. In short, ang kapulisan ta nagapangita gid sang ideya nga makakuha kon tani sang ebidensya among support sa kaso ano sa ahi sang kaso ngay nati kun why gid. Tiyan mo na, ining mga utod ta dira nga naga-engage gihapon sa illegal nga droga abi pag-ululuntat na. Kay magkala-disgrasya kamo, no? Hindi pa matumod sa pulis kung lansihanay, kagrupo nyo, or nainit sa imo, bangod nga basi may ginkakak ka, kay nadakpan ka before, na priso ka, nakapanugid ka sa pulis, din mo ginakwa supply mo, pwede nga amo ng suspect. Action firing line. Hindi man malikawan sa huna-huna sa publiko nga base ang nagapanumba otoridad man. Iway tagaling ebidensya gid amo nang galing budlay hindi kita sagi ka ebidensya kon pang sibangod kay wala kita sang ebidensya. Action firing line. Ang mga balita diri sa syudad sa Bacolod sang nagligad nga adlaw to may tricycle driver nga ginbuno patay sang iya sini kaugalingon nga tricycle driver dira sa barangay Mansilingan, tinagsungka ang suspect sinigid lamang hapon. Action firing line. Ambot kung ano gidang pinaka-matter sirikon nga ang ginagadhagad ya pa ni inom spuloyan ya gali kay may mga plano na siyang himuon sa pagpatay sa upod niya nga driver man. Tiway sa kagwanta sang panago nagsungka ining suspect pamatiyan tanay karon ng panaysayon niya. Action firing line. Ang iban pa nga balita maka-aksyon diri sa syudad sa Bacolod, ang police station number 6 padayon man nga naga-imbestigar sa tong isa man ka tricycle driver nga ginlothang dira sa may Doña Juliana, Sharina Heights. Nagligad man to nga ginabi mga kaaksyon, ati way man suspect man. Pwerte yan no.
proteya no kung anong trending subong ni COVID-19 amo man ang lagas-lagas sang riding in tandem suspect. Action firing line. Ang iban nga balita diri iya sa lokal gihapon sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Ang Bacolod buwas nga adlaw may manog-abot according pa kay Mayor Bing Leonardia may manog-abot nga 15,000 ka doses iya sang Sinovac vaccine. Action firing line. Kag i-check taman ni karon ang preparation sang tanan nga mga otoridad naton sa Bacolod kon ang 24 sang Hunyo ang pagahambalan. Anong 24 sang Hunyo? Amo ning natawag ka piyestahan ni Juan Di Bautista mga kaaksyon. Ti Bacolod diri ang aton sining otoridad nagpakig-angot na sa mga owners sang resorts sa mga kalan-an sa Alangilan kag Granada kag pila pa ka mga lalagawan diri sa Bacolod nga dapat magsirado sa sina nga mga panahon Action firing line. para iwas sa pagdamo sang kaso ni COVID-19 kay tiyan mo na nagasaka sobra 2,000 na ang kaso dis Bacolod subong. Action firing line. Kaling kiti ang ining sobra 2,000 nga kaso do hindi mo na mabatyagan gid maayad-ayad ikumpara sa nagligad nga tuig 2020 sa kasagsagan ni COVID-19. Subong daw why naman na nga. Do kasimple naman lang sang panahon. Action firing line. Makalakat ang tao nga makasuksok iya sang face shield kag kuan kag inang ginatawag naton nga face mask. Oo, away na solve na. Hindi ka na nakuratan kay COVID-19. Action firing line. Samtang sa Negros Occidental nga balita makaksyon sa ton nga pagpangalagad karon dugay-dugay sa Negros Occidental nagalagas-lagas man ang numero ni COVID-19 no. Kay COVID-19 vaccination nagapadayon subong adlaw sa 7 ka mga LGUs sa Negok. 500 so kon 500 vials sang Sinovac igindulong sa Silay kag La Carlota mga kaksyon. Action firing line. Nakadlaw kaniblang vaccination sa Negros Occidental nga do kadamo giniya sang sagi ka panghilabot sa vaccination. Action firing line. highly politicized ang vaccination sa Bacolod kag Negros Occidental mo. Inablang ginahimuan sang kiwi nga mga statement kag istorya gud anaya sa pamulitika. Action firing line. La City Jess makaksyon sa aton sa nga pagpangalagad diri sa aton sa action farming line. Action firing line. Ang politika dan diri sa Bacolod subong mga kaaksyon kuana kon sa mga pelikula pabi action hands action El Rey ara na sa tunga-tunga nga medyo manami na gid lang tawon ang story biya kag madinuguo na ang sitwasyon. Swerte na nga binalbalanay kon politika ang pagahambalan diri sa syudad sang Bacolod. Sa ibang to nga lugar ya way na sa pakpang politika kay kalayo pa man sang filing of COC. Ara guro pero do pasulo sekreto lang pasulo simple pero diri sa Bacolod subong ya kon ini nga baanay nga balbalanay abi i-convert sa action El Rey sa armas do mga AK-47 Armalite kag mga using agim. Action firing line. Porti nga binalbalanay iya mo balos-balos mamati ka lang makadlaw ka na lang gusto do manginit ka man kado lapaw na gid ang iban nga mga istorya. Action firing line. Siga, balikan ko na karon makaksyon sa aton sa nga pagpangalagad sa balita lokal. Kay didto ya sa nasyonal manugayawon kita gamay gid lamang. Oy, perte no. Si kon politikang pagahambalan mga kaksyon, si Senate President Tito Soto mga kaksyon, nagpalayag na sang sinigid lang mga hapon nga kon magpapili bilang presidente si Manny Pacquiao, masuporta ang Nationalist People's Coalition or NPC. Do mo ning mabakod-bakod nga inkwentro ko matabo ni Inday Sara Duterte. Action firing line. Sa piyak man nga grupo o ni NPC tong ginmono ko Action El Rey, ang PDP laban nagpalayag man siya suportahan sang PDP laban si Inday Sara Duterte kon magpapili bilang presidente. Action firing line. Ari sadyani napanas gid sa pananawan kag hunauna sa publiko subong ang Leni Robredo for president do pagabuslan gid siya ni Manny Pacquiao. Action firing line. Ang iba nagapamangkot
Tinga suportahan sang PDP laban si Sara Duterte kiti si Manny Pacquiao galing chairman sang PDP da. Ti way man naghambal si Pacquiao ang papili siya mo. Action firing line. Kag ang PDP laban ti may poder man sila nga maghambal nga ti si Sara suportahan nila. Pero genklaro sang PDP laban nga wala nila gin kakas kag way nila gina ichapuera si Manny Pacquiao bilang chairman sang PDP. Action firing line. Kamadom-duman nyo, report ko sa inyo last time nga may ara sa convention ang PDP laban sa Cebu. Wala gin-invite si Manny Pacquiao. Action firing line. Why isa to gin-invite? Oo. Kag ang ato nga convention may ara sang dako nga basbas ni Presidente Rodrigo Duterte nga may ato to sang video clips nga ginpadala si Presidente nga naga-congratulate kag nagahatag sang mensahe. Oo. May video to sa ginpadala, meaning may basbas ni Presidente Rodrigo Duterte ang convention nga to hindi lang to kay pulo PDP laban lang. Action firing line. Si Pacquiao ay ito, chairman pa naman siya. Tibwas, si PDP laban may ara sang national meeting na naman. 16 and 17, no? GC6 kag GC7. Lantawon tabi kon si Pacquiao at to Action L. Kay Peginchinde ko sa Pacquiao, subong nga patay-patay ka training kay may boxing ni sa Agosto 21, batok sa kay, Spence ato. Action firing line. Ato to sa Pacquiao, subong yan na sagi kalibot sa oval, kag gabukiran sa sagi kadlagan, ho. Upod sa iya, sini nga sa mga supporters niya, si Buboy, ito to, sa gislak boxing. Ti ko, ma-invitar mo sa Pacquiao na, mas unahon niya pang convention nga inisang sa tinapungulaya sa Agosto 21 nga maganar ito ya milyones na naman to. Action firing line. Perdi o daog si Pacquiao sa away, daog na si Escorta. Kag inang balantayan, kay basi ina nga kwarta nga makabi niya didto sa boxing niya, gamiton sa palaabuton nga eleksyon. Action firing line. Nan, kag kon mamatud-an, kag mangin matuod, nga basi magapapili gidman pagka-presidente si Pacquiao, kag suportahan sang NPC, ti ano ba lang NPC haw? Kag mag-collaboration na sila karon Action El Rey sang Liberal Party, susko, higanti, ini nga mga political party sa nasyonal iya. Action firing line. Liberal Party, maning grupo nanday Noynoy Aquino, Marujas, Leni Robredo, sa piyak pa ng NPC, tingbo nila ning pwersa, inkwentro sa administrasyon, PDP laban, ano pa da nga mga regional political party or group dira ninday Sara Duterte amo ning inaway sang Gulayat versus Gulayat. Action firing line. Sadya ini, no, ang eleksyon sa 2021. Ang nagagwa nga ngalan subong Manny Pacquiao kag Sara Duterte, no? Ang balantayan sino ang mangin vice presidente ni Inday Sara. Kay kon madumduman nyo hambal sang PDP laban, gin-adapt nila manifiesto nga kon pwede liwat magpapili vice presidente si Duterte sa 2022. Action firing line. Personal kay Duterte, hindi ko ya magpapili vice president kung si Sarang presidente. Kag hindi man gusto ni Duterte siya kung gustuhon gid man kundi si Bongo ang magpresidente. Pero ang bali Duterte sa dili na jud ko. Kamo na lang diha oy mutan-aw na lang ko. Action firing line. Mga Isko Moreno, why na ni? No? Daw madula na ni ngalan. Si Grace po, mga kaksyon, nag-wave na to siya, daw lang alang pa ko. No? Sino pang iban? Kadamo na sang daw why na katungkaaw. Ang vice presidente ni Manny Pacquiao, amo ning balantayan. Kay base, amo si Soto, mga kaksyon. Action firing line. Ang kay Sara na naman, base kibuton kita. Si Gibo o kon si Marcos mangyapon. Action firing line. Kaling hindi sila mo na ka-close ni Bongbong Marcos, basi bala si Amy Marcos, ang babayi. Action firing line. Yan mga propanan-awan mala na aton, ano? Kaya mo ni mga ngalan, subong nga nagaginawa si Iri mo. Dapat bulubantayan, tani sila kag pili, gid kita ha. Amo na ning panahon nga makapili, kita ulit subong kadamo, gid sang ginatawag naton mga kaksyon nga inang nabuwayset sa administrasyon. Kadamo man sang nanamian sa administrasyon. Di ko nabuwayset ka mo da, amo na ning panahon nga makapili ka mo sang sinugusto niya. Action firing line. Kung si Kwan pa, Action Oliver, si former Councilor Kanutan,
Siya, bisan sinuolan na, basta hindi lang kawatan. Action firing line. Siya kontra-kontra kung ginyadaan niya action bray ang korupsyon mo. Tudno si kanutan sa una des Bacolod. Korupsyon gito yung iya pero may ginangasal. Amo to nga ngilidlisan gisa sa iban nga mga kaupdanan niya. Action firing line. Ginambalan pa ni siya ganyan rin sa isa niyo do ka feeling Mr. Clean man ni siya ho. Action firing line. Pero ano ning tikang ni Mr. Kanutan man, konsihal or congressman? Oh, do din ni urong dalaga niya man, bantibantayan tani be. Action firing line. Sige, ang iban nga balita sa national mga kaksyon karon nga gabi bantayan naton sa Talk of the Nation ni Presidente Rodrigo Duterte. Base may ara siya sang pagpatag na, no? Sining nga pag-usar action il-raise ang face shield bla. Para sa akon do hindi gani bugat bla nga sagit ni kalalis-lalis ining face shield gani mo. Kaya ning face shield gani do hindi magini isa ka kilo da kun ibutang das nawong mo nga kada mulakat do ga huy-huy gidyang guya mo bla kig ilong ni Blackson il-ray. Pero galing kay kisa matingala man tablas kwan, matingala man tanan sa mga opisyal tas nasyonal, nga kagamay nga klase bla ilistoryaho ni sagin nila padako. Action firing line. Naglano kagamay-gamay gid sini mo, no? Nga way pa naubos ang inyong facial bligya dahaw nga sagin niyo. Si Senador Bongo ay pa naubos facial. Action firing line. Mas may ara pag na produce nga way gigro na ubos pamaligya ay. Tag 3.20 na lang nasubong gani mo. So nasa sinta, subong 3.20 ah. Kung mangindi kay lagsom ka pa kanina sir tag 5 na lang gini. Action firing line. Wala na may nagabakal mo. Ting subong nga gabi mabalaan tani kung diin gibla pwede usaron si facial do kon hindi. Initially sa outdoor, sa mga public places nga inang ikaw lang bla isa, inablang kung damo kagin man upod pero ang distansya protect layo pwede nga mahukas ka facial mo. Tiyan mo nang balko gani bisan hindi pa ni paghihambal ni Presidente Rodrigo Duterte, hindi tanan ni sa gilalis ni kay ini protection ni sa aton kag ining facial niya ini ano man ni kagamay nga plastic hindi kani bugat guyata da bisan sagit ni kasuksok bisan magtulog kada. Action firing line. Oo, tiyan mo nang lihambal ko may mga public officials nga gusto man magpaipal aw sa facial lang hala himuan ka istorya mga kaksyon. Pero laton tanay karona kay ti balita managyapon sa aton sa nga pagpangalagad ariyo kay subo nga adlaw mga kaksyon suno iya sa DOH naglambot na sa 8,407,343 ang nabakunahan sa pungsod Pilipinas. Ang nakakuha diri sang 100% again meaning nakakuha ka na sang second shot mga kaksyon fully vaccinated ka na ara na sa 2,055,000 plus mga kaksyon. And then ang first dose pa lang ara sa 6,253,400 kag ang average everyday sang vaccination sa Pilipinas yara sa 208,809 mga kaaksyon. Action firing line. Tinambal na naton para makuha ang herd immunity sa Pilipinas, we need 70 million individual nga bakunahan before mag-end si 2021 nga tuig mga kaaksyon. Pwede ta na mahimo. Ang problema lang bakuna, kay bakuna kadyutay. Damo sa nagalinya na nga gusto magpabakuna no? Kadamo na sang gusto magpabakuna. May mga lugar nga hindi gid magpabakuna man. Action firing line. Ang panibago nga balita sang DOH mga kaksyon kay may nagdugang nga 3 sa 14 nga ginakabig nila nga Delta na naman niyo. Delta variant sang COVID-19 nga nag-originate ini sa India. Ti mas dasig ang transmission niya ini daw 60 to 70% ang transmission niya pagi sa droplets man gihapon sometimes daw airborne pa ni. Suno sa report but way magid sang dako nga evidence abi according sa mga eksperto pero may 17 na di subong sponsod Pilipinas according sa report nga mas dasig ang iya sini nga paglaton ikumpara sa normal kag naguna nga si COVID-19 mga kaksyon. Ang cases sa Pilipinas subong nga adlaw 5,224 nagdangat na sa 1,364,239. Ang naka-recover 1,284,643 kag ang padayon nga naga-suffer subong kay COVID-19 55,847 kag ang patay 23,749. Action Brian Borden. Action firing line.
Lasiti 23 na sa aton sini nga pagpangalagad nga kaksyon sambal ko sa inyo kaina. Buwas nga adlaw diri sa Bacolod may maabot iyang kwan nga 15,000 doses mga kaksyon sa Sinovac diri sa syudad sa Bacolod. Additional na naman ini sa nag-alabot sa nagligad. Action firing line. Ti ina may nga balita para sa aton diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon kag sa Negros Occidental subong padayon man ang vaccination didto. Action firing line. Subong nga adlaw mga kaksyon ang Negros Occidental may ara sang isa ka apur 119 iya ka local case mga kaksyon LSI isa kag duha ka ROF. Kung isuma total mo siya 123 ang Negros Occidental. Ang Bacolod ara sa 84 local case tanan-tanan mga kaksyon. Action firing line. Ara sa 84. Ang Okta Research nagpagawa sang report mga kaksyon sang nagligad nga adlaw kon kahapon sa mga kasyudaran sa bugos nga Pilipinas outside sa National Capital Region. Ang may pinakadamo or most new cases sa bulan sang Hunyo. Tub-tub 16 mga kaksyon, no? 17 rather, June 11 to 17. Nagapanguna diri ang Davao City. Action firing line. Ang Davao City nagapanguna diri mga kaksyon. Sa diin sa isa ka adlaw may ara sila sang 232 ang kadamuon kag may ara man sang 184. Ang changes niya diri ara sa tag 26%. Davao City mga kaksyon ha. Kag ang nagapangaduha diri, congratulations, among syudad sa Bacolod. Action firing line. Imagine mo na Action Olivera. Sa niligad to, pangaduha kitas dumagete man. Ngas pagkadamo sang cases, subong niya, pangaduha man tagyapon, nga sa kada adlaw, may ara sang 121 to 163 iya ang average sa Bacolod during that date nga June 11 to 17 mga kaksyon. Action firing line. Dito ang Davao subong modified enhanced community quarantine ang ila sining classification. Kita dire modified general community quarantine. Ang pinakanubo nga classification sang quarantine mga kaksyon ang syudad sa Bacolod, pero ang ginatawag naton subong nga kadamuon sang kaso masubra na 2,000. Pero duway naman ang tiyak batsyag. Ikaw action level ka batsyag ka, duway naman lang, no? Do ka simple naman lang sa aton sa sitwasyon naton, pero ti kanadlukan gyapon. Ang Iloilo, mga kaksyon subong, na mga bay na naman sila. Ang Iloilo, mga bay na naman sila, nga kung pwede, nubo-nuboon naman ang ilang classification. Kaya nga ang mga negosyante to, nag-araragoy na way naging income. Action firing line. Kag ayuda na naman siguro problema no? Ayuda na naman ang problema mga kaksyon. As of last night mga kaksyon, according sa PIO Bacolod, ang aktibo nga kaso di subong tumatagingti nga 2,277 o 70. Action firing line. Grabe yan, no? Pero kumustahon nato nabing syudad sa Bacolod subong. Most likely boss adlaw may ara kita vaccination, may vaccine kita nga magaabot diri sa aton. Kag ano ang ila sini pagtratar sining face shield nya ini, no? Kag iban pa nga pwede naton isalsal karon pamangkot sa aton sining opisyalis diri syudad sa Bacolod kay nga critical ini nga sitwasyon for Bacolod ang 2,270. Action firing line. Madako ini makaksyon, hindi ni malahog-lahugan, no? Tuman na ni kadako iya sa probinsya subong gahuluhan boys la sa 1,500 man no? Gasululobra pas la gani mo, gasululobra pas la kun ka isa. Ang problema sa probinsya subong ang vaccination. Kaya may ara iya sa mga lugar nga ang bakuna ginabalik ang iban kay way sang may magpabakuna. Action firing line. Kon information drive na lang guro, hindi naman gid naton mabaso lang mga opisyalis tas gobyerno.
Kay will known naman ni sa aton tanan-tanan. Kumbaga, kabalo na gid man kita iya sang ining si COVID-19 nga ini. Action firing line. Oo, kabalo na gid man kita kung ano ni si COVID-19 mga kaksyon mo. Ti inang sagi gid yapon ka pamati pa sa mga information drive. Halin pa last year ang eksplikar sa gobyerno. Di subong ina ayo sa gobyerno bakuna ang solusyon mo. Pero balikan ko na karon na. Unahon ko lang Action Oliver ang Action Dale ang patrol. Kay nagsungka sining hapon mo. Kung nagaring pa siya, balikan ko lang na karon na. Kay nagsungka sining hapon ang suspect sa pagbuno sang iya sini upod nga driver sang tricycle dira sa barangay Mansilingan. Action firing line. Ano ayhan ang nagsulod sa iya sining utok nga nagsungka ti una konsensya no? Din kagid bi makadto nga plagyo hasta san-o kagid bi nga manago abi. Kay ti identified ka, no? Ti filean kagid niya kaso, pag naka-file kaso ting hulaton mo sa plakadlaw ya warrant of arrest. Kay pag panago mo dahil siya nagapakita na nga guilty ka sa krimen. Action firing line. Oo, ti pangitaon kay gina ko may wanted, may warrant of arrest ka na. Ti kung wanted ka na, sagi kaya panago, ti systematic na yang ang warrant of arrest. Bisan diin nga lugar may ara sang warrant of arrest. Ti kung matiktikan ka nga ara kada dakpon ka bang gyapon sa kapulisan so temprano pa nagsungka na siya. Nagsungka na sa gilayon, hibaloon ta patrol kung anong sulod sa una yung nagsungka. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radyo. Action Radyo. Action dyan, may gabi. Action Bray, bangod sang konsensya kaging yo mismo sang iya nga mga himata nagdesisyon ini nga isa ka construction worker nga magsungka sa kapulisan sa police station number 7 kagatubangon ang kaso nga may pasaka siya nagkaangtanan siya krimen nga ginabuhat abi no tinalikdan nga Sabado sang gabi sa mismo sa area sang Hyacinth Street Purok Mabinuligon Barangay Mansilingan Shrad sang Bacolod. Action Bray. Ang ining suspetsado nga nagsungka mga pasado alas 4 ang takna sang hapon kaina ang naging kilala kay Denmark Delicious. Denmark Delicious, 36 anyos, sang Purok Mabinuligon, Barangay Mansilingan, diri man sa syudad sang Bacolod. Sa Action Bray ang nagbuno kag nagpatay sa 49 anyos nga tricycle driver nga si Anel Delicano. Anil Delicano, 49 anyos, ang Purok Pedring, Barangay Estefania, Syudad sang Bacolod, samtang sila ang nagainom-inom sa mismo sa area sang Purok Mabinuligon, Barangay Mansilingan. Kaya na, sunod rin kay Police Captain Elmer Bonidia, kaya na presang aga, nagpalabot ng pamilya, nga duletano, gitman magsungka, ining suspetsado, galing kay naglabot na alas 4 sang hapon, gaulat na ng kapulisan, dito kag sila na lang personal nga nagpadulong sa Station 7, ang ining suspect o po ng iya nga may mata. According to Action Bray, kay ining sa suspect na si Delicious, nakonsensya siya sa iya mismo ginhimo, kag ang pamilya yaman mismo ang nagapahibalo kag nagapamilit sa iya na magsungka sa kapulisan. Kag natubangon na lang ang ining kaso nga iya kunabing krimen no nga iya ginbuhat. Action Bray. According to kay Delicious, iya man nga ginailusulan kag saan ka isang pasaylo sa pamilya sang mga o kung sa himata rather sining biktima nga iya ginbuno. Ang natabo si Ridrick, nagpanago naman siguro in the area man sa Mansilingan patapos sa makometer ang krimen. O galing kay wala sa gilo nagsungka, kaya ang baladuruwa pa sa kuno, dumanago, ginatanay-tanay bala sa mga otoridad. Action Bray, galing kay nadugay-dugayan, di siguro katulog Mayo, at nagsungka, nagiblang sa aton kapulisan. Ang natabo, kahapon, doon ay pagkitaplano magsungka, kaysang hapon, nagpalagyo pag Action Bray sa mas medyo lalayo nga lugar. Nagsakay ni kuno jeep mong nakitaan ka mga residente sa lugar, nagsakay ni sa dipasay nga salakyan, pakadtos may barangay Bata, nagreport yan yung mga residente dira sa lugar sa kapulisan, ginlagas pa nila kung sa dito nagsakay ining ang suspetsado, dito labot sa mga barangay Bata, wala nila nabtan bra, wala nila nakitaan kundi naglusot. Action Bray ang suspect kag nakaparago sa edikto man nga kakilala sa may barangay Bata diri sa syudad sang Bacolod. Karon, ining suspetsado, nagapangapin man siya kaugalingon. Suno sa iya, abi,
abi ko na kayo doon na insulto, sobra, kag na impito sa ginambal sa iyang biktima, sa silang gabi. Temprano, pas ako na nasugod, dinom-inom, mong sang Sabado sang hapon, sige na sila inom, action bray. Araman naman po ng iyang amay, silang suspect, arang amay sila tumangan, 3 sila ka biktima. Ang naglain ng tukuno ko nagsulod sa iya ulo, kaya ginambalansa ko nung nagambal ining biktima, aligasyon siling suspect, nga way kuno pulos ang pamilya sang suspect. Kaga palabi na ang iya mismo nga amay ngara sa atubang sining biktima action bray. No pud man nila inom. Ti mga pasado na sa isang takmasang gabi, nagkuha ni sa kuno sang paha na bala nga may kutsilyo. May paha nga may kutsilyo action bray kuha ya. Kaga ato naging prepararya nga daan. Kaya nagsulod ko sa utok ya kung magpadayon sa gyapon ining biktima sa pagpang-insulto, iya aligasyon pagpang-insulto sa pamilya, kag mismo sa yaman nga amay, ati basi mapilitan lagi sa makahimo sang krimen. Tibot silingon action bray, according diri sa iya, nga nagainit na ginidaan na yung ulo, tisigi lang gyapon ko no, istorya, ining biktima, tubtob mga pasado na sa sontak na sang gabi, dito na kag na-committer ining krimen action bray. Ginalang, gipamangkot sa naton, according sa iya, may mga gandaan, naging man sila nga timatima, bala nga doa, sining biktima. Do may dumot na sa nga daan, giliya, action bray, galing kiti, do miguhay lang, tapos nagupod pa sa inom, ati digto giguro, kag naglain ang lakat sang panyempo para sa paminsaron, sining suspect, kag nahimo niya ang pagpangbuno action bray. Nagapayo man sang pasensya, inisa, no sa himata kag tiyamalya handa man sa tubangon ang kaso. Nakawala pulo-pulo sa kakon na amay na inom wala sa agad ang mga gapon. Wala pulo-pulo, tiyo ko na yung pito ko, gatubangan mo kami inom ni tatay. Nakawala kamay ko kung inom, din na yung pito ko. Ako tuwagin, kagin na nagbuya ko sa mga screen. Oo, ako una pa kudala. Nakadala na ko to. Una yung nagbuya na istorya. Ako tupagwa ko sa bahan at hanggang nga kutsilyo. Pero yung panilaga ko sanay. Yung panilaga ko yung story, una no. Ang mga na yung ko. Pero wala ko pa, may nakakuha ako, may armas ako yan, may kutsilyo ako yung iya ka pa. Sumita ka na kumugal. Oo, kaya sa liga na si tanay na kami na mo. May daan na kami na kalimutan ko nga silwa. Action na bray na batian si ining suspectado, no nga si diri siya sa interview mismo live dito sa may police station number 7. Tanda mo na galing kang impito doon di ginabatunan sa korte Gani, bisan pa to ganyan bali police Captain Elber Bonilla, bisan pa to mag-witness atong amay nga tutupod sa inom gali kay ti hindi gid insaktong ginimo nga pagpatay action by sa tricycle driver kag pagbuno niya ginhimo kaso gyapon ini nga murder kay ti intentional o kun hungod gid ang krimen nga iya nga ginobra action na bray no. Inubog in short inubog ni tanan action diyan ang istorya ngayon Oo, ang ilimnon garo ng kadto sa utok no wala sa sana. Impito mo. Na impito gid sa action na bray no. Father's Day pa naman. Oo, amo gito sang Saturday pagka aga sa Father's Day. Father's Day. Gin-check naton, ini sa may daan naman nga record action bray nga nang buno man sa una. Ang suspect no kay ang natabuo diri sa una gatenera sang iyang asawa sa may Dalan Burgos o Congalo balang area barangay 29 diri mismo sa may syudad sang Bacolod sakop daw padawag nila da Burgos area. May 2018 may ginbuno ni sa kay dogin tuk na daw ginaulo istorya do resolution lug action bray kinuha ya ko na do stick binuno sa may biktima at tido dong layman to action bray no kurto utok gigla si tao nigli oo ti amo na police captain Bonilla may history na gimana sa gali nga basta ginatawag nga impito ni action bray may mahimo gid sa nga krimen kaangay sini no pero ti 2018 2021 subong nagatiara man sa giro sa gihapon. Ayo ang papangipresensya kay konfirmasyon niya. Naari si diri siya sa lot action bray.
Oo, kasi sahayan lang ko. Yan himo ko ng tawag na treatment. Kasi sahayan lang ko sa mga pamilya sa nahimo kung treatment. Patawad, pasensya lang gid. Di hari lang ko ni subong sa makasibe ni kung bulkari cylinder ko di ko na gid man. Pasensyahan niyo lang po. Damo ko salamat. Amo. Ate, tumangon ba sir? Action na mo na si Idrissa sa Tunay mismo dito sa area ng station number 7. Sumining ka, gini sa priso, so na. Wala sa na Why? preso, doon na reglo lang ito nila action, Bray. Ining kaso man, no? Ang ginakakuban sa buong police station 7, nila di mag-lapse sa ang reglementary period. Aha. Pero doon ginatinguan to nila, kay para hindi bla makagwa na, mapriso na nagini. Ining suspetsado, kay desidido man ang sabayin sang biktima nga magpasaka gid sa kakaigo nga parambungon action, Bray. Advice lang ko sa yan, hindi sa magtinguha ka magpulo palagyo, kay base magtumbling gid siya. Amo pagid na, no? Kag ang ining biktima nga daan, ila sa pamilya nagpalabot sa kapulisan nga decidido sila magpasaka sang kaso nga murder action, Bray, no? Kaya mo na ang matabo subong ala sa temporary custody ala sa custody ng Station 7 ginaprepara naman ang kaso galing kiti napunan ang mga police Captain Bonilla kung nagpatutin pala sa sungka kaga kung ang pulis na mismo nagkadto may mo napasaka na gayon ang kaso siniginamang nga hapon. Balita gikan sa Batol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sunod sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Action Firing Line. Swerte may agi na to gali. Amo na nga hambal pamatay tao kay may criminal instinct ng tao kung kaisaga ka anad ka na mo. Doon na anad na siya bla. Basi makuan mala niya, mariglo mala niya. May tumbahon ta ikaw. Action Firing Line. Isugo sa kahulugbon, tapos may suya-suya pa, akig-akig, away-away, ano nga sistema, dungagan pagid nga naka-shooting-shooting, disgrasya. Action Firing Line. Lasyit itrantain na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon, ani nga bahin sa aton nga pagpangalagad, dulong sa aton sang Lasyit 40. Pagbalik naton karon di ginugay dugangan ta ang madamo pagid nga mga balita sa aton sini nga pagpalagad standby. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Maayong gabi sa aton sini nga mga kautoran nga naga-monitor sa Limat Tinion, ano? Si dalagid lang Arya. Si Noel Omania, good evening Sumbray, monitor lang kami din ni Laura Pacol or sa Pacol, Bago City, Hendrita Omania, kag si Toto Noroy, sila ni Leon, Duel Omania, madamong gid nga salamat. Alex Montesa, ginapanamyaw, kuman sila ni Ma'am Lily King, Ma'am Jean, oy si Sir kag Ma'am Christine Minies Villalubos. Christina Barrios, hi Mel, good evening. Si Diding Alojamiento, good evening, Sumbray. Monitor lang ko radyo, Barangay Antipolo, Pontevedra. God bless you all. Salamat. Yvonne Voicer Araman, naga-monitor. Thank you, good sa pag-share. Noel Omania, Patamyaw lang, Sumbray. Roadside, Lagasan, Bago City, Maayong Gab-Iliwan. Si Christina again sa Sumag, naga-monitor man. LM Mohar, Alex Montesa, mga pamilya Sornieto, sa barangay San Juan, Pontevedra, kag pamilya Pasyulan, sa barangay Pahilanga, Hinigaran, pamilya Selo, sa barangay Nabulao, Sipalay City, madamo gid nga salamat. Si Merly Gonzaga Araman, naga-monitor, stay safe sa tanan, God bless. John Vicente, hi, good evening sir, pakigreet naman family ko, Himamaylan City, barangay Karabalan, Family Vicente from John Vicente, Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Barayo Garay, naga-monitor man sa Pandanon, DSB. Thank you, good. Arman Regalado, may gabi Sumbray, monitor from Montara, Isabela.
Elizabeth Malaka Gamala, nagamonitor man. Happy Father's Day. Monitor via on air. Keep safe always. God bless us all and more power. Thank you. Good. Si Ayan Shine Huntado. Taktuan ko. Good evening, Sir Bry or Action Bry. Pa-shout out lang ko na kay Ana Lorraine, Lana kag Marge. Gapamati gid sila sa Imo Bry. Salamat. Thank you. Good. Ana Sinoro Araman, happy Father's Day. Idilaw sa gamonitor man upod si Nana Isabel. Pamati na lang kami sa radyo kay ang FBP Gaw Signal. Ang imo signal na guro. Violi Sore, good evening Sumbray, belated happy Father's Day. Gamonitor lang kami diya. Lagrang Hala Carlota. Joel Trinidad, Bia Jonathan, good evening Sir Bry, kag bayang aga lang sa kay Ma'am Vanessa Mayo kag Kayla Jelly sa USA. George Gargasiran, nice you're back on air. Thank you, sir. Thank you. Paul Spat III, Pilton Lipura, nagamonitor sa si Pasay City. Janet Flores, good evening, Sir Bry. Thank you so much that you're back in your program. Miss namin ang tawa mo. Si Beth Villanueva, Ami Tubong Banwa, nagamonitor man. Adlaw pamati against program. Thank you, Beth. No? Thank you, Beth. Bon Ignacio Lacarlota Subong, nagamonitor gaulan to ko do. Ray Carbakil, no? Good evening, so Brian, tamyaw ko lang da si Gail Tagalog sa Mansilinga, naga-monitor gid subong. Si Marcelo Piniafiel, may gabi akong Bray, may anchorman di sa Bacolod nga nag-mention nga grabe nataghol sang mga whitey. Siling ko grabe man bitaghol sang mga ready. Sadya sa politika sa Bacolod, no? Do, ay, but lang. Si Gal Tagalog, may gabi sa aksyon, o ka-aksyon. Ginagreet ko lang si Ray Cabarquil, aka Dodong kay Jomare Kalibho. Kadagabigid pamati Action Radio, wala palya. Salamat. Michael John Season, good evening Sumbray, from Chato Elias Paranaque, great ko Victorio Daddy Pok, Hison Jr. of Deca Homes, Kabog, sa Barangay Kabog. Suzette Pahi Marhin Araman, monitor lang Barangay 30, belated Happy Father's Day sa tanan nga father sang batch 76 Bacolod City National High School, no? Michelle Onabia Colantro, naga-monitor man. Action Bright, greet ko lang pa family ko sa Salvador Benedicto. Colantro kag Aguilar nga always kapamati sinyo. Thank you, good. Niel Brian Balues, naga-monitor man. Thank you sa panihapon. Joby Munares, Ana Madrid Zugbro, damo pa sila stock sa face shield. Sir Brimo, never kami diri naga-face shield. Only the medical health workers lang, only face mask sa amon. Kag subong wala na kami diri naga-face mask gani kay kay more or less 50% na diri ya vaksina sang Pfizer kag Moderna sa Europe. Si Dads Aberia, evening Action Brian, welcome back. Ari kami gyapon sa Barangay Sumag. Salamat. Imbon jo kampo sa Maaw, Utay Benedicto, tawhay lang kay Sir Norbing Hinubata, naga-monitor. Liatres Halandoon, good PM Brian, monitor lang ko Liatres Halandoon. Si Maricel Obihiro, greet niya lang ang Obihiro kag Librando family. Virgil Pinda, naga-monitor man, happy Father's Day. Monitor always from Celine Homes. Gihapon, stay safe and God bless on your family. Thank you. Giovanni Guasina, no? Good evening. Maayo lang pag-monitor kay retired police John Gallinero and family sang La Carlota kag Inday Dako sa Silay City. Thanks. Leah Younger Esquivel, good evening Sumbray, monitor from Talisay. Montesa Alex, please kindly greet Sir Bry, ilan ni Ma'am Vanessa Mayo with Doc Mayo or Mayo sang Minnesota, para Mr. Alvarez sang Barangay Tangob, Ma'am Jinky de Lagdon, Phoenix, Arizona, kag family de Lagdon, appeal sang Tandanon DSB. Upod ban ang EFC.
Lilia Taton Gidiwek Sombray, monitor lang kami di Garden Villa. Stay safe ang lang tanan. Toto Tatan Araman. Al Ramos. Good pay magsombray, monitor kami di sa programa. Stay safe and God bless. Chris Vilma 3 years sa Barangay Estefania, Isthmus 3. Thank you, God bless. Chris Vilma 3 years, Happy Father's Day. Great man sa pamilya Suarez kag Pawod, Valladolid kag pamilya De La Peña sa barangay in Claro, Binalbangan. Ronald Becerra, good evening sir, monitor lang ko di sa San Agustina, Romblon. Great lang asawa ko nga si Juliet sang Isthmus 2. Ano ni? Hit Hunter, Hitman. Action Brian, may gabi sa pamilya Florentino sa barangay Haba, Canberra. Homalo, Minara man. Sige, balikan kong iban karona, 7:48. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna.
Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:55 na. Ginendorso naton sa inyo mga kaaksyon, sinimat tinion ang tanan. Okay, good evening lang. Naga-monitor subong si Nono Miraballes. Salamat, good. Good evening, Sumbray. Greet lang sa pamilya Marinay kag si Mama Ramona, Mama Ronel, pamilya Santa Ana. Advance happy birthday sa kay Lola Erlinda. No, salamat sa pag-monitor. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami taga-gabi si RVN Albiran. Islanta naman ang grupo nakibot ko lain tong yagalyo Albiran tong yayaman. Action Bry, ask lang kung pwede kasuhan ang hinampang tiro-tiro, abi bawal gathering, oo. Good pay Action Bry, abi ko bawal mag-gathering pero nga ang sige airsoft how sa Granada to ho kag sa Santa Fe sumag amo man wala pa naog COVID ITF. Task Force Disiplina. Ipalabot nyo blas kwan sa barangay kapitan nyo da, no? Lakuan nyo litrato, palabot sa barangay kapitan, kay nga kung mapamatud-an nyo na, ang kapitan na amo nang una nga manabat da. Action Firing Line. Idiyahin nyo na nga malitratuhan na sila, kag ipalambot da sa inyo, para matawag tang atensyon sining mga utod ta nga ini, no? Sige, our company needs you. Dahil lang kay kwaning negosyo ng iya, no?
Good evening, Sumbray. Ga-monitor kami diri sa Purok 1, Barangay Nagasila, Carlota. Si Mercy kag Boy Salmorin, Dolor Catino, Esther kag Carlos de Los Santos. Salamat, Ged. Sige, pakaronan tang iban si Mia Robles, taga-monitor man sa area sang Barangay Felisa. Action Firing Line. Check na ton liwat abi si Dr. Chris Surongon kung available siya at this time kay para ma-check naton kung ning 15,000 doses mag-action sang vaccine nga mag-abot buwas nga adlaw diri sa syudad sa Bacolod. Ano lang ginapreparahan na naman sini, ano na tang priority, no? Kay pag-intindi ko mga A1, A2, A3, A4 do gina kuan sa lalamo na malanis la subonga ang may gusto lang. Ang may gusto lang, no? Kay para matalalapod mga kaksyon ang pagbakuna na, no? Kay halos sila tanan prone man sa COVID-19. May manapakwan-kuwan mo. Tibos nga adlaw may manog abot diri sa aton. Online sa Firing Line. Na City 58, we have on the line Dr. Chris Surongon sang EOC Bacolod. Doc, good evening. Welcome to Action Radio. Yes, good evening Action Bayan. Good evening sa palamatid sa programa mo. And good evening Bacolod. Salamat gid Doc ano sa time. Doc, kumusta? Buwas may manog abot na naman kita nga Sinovac sa Bacolod, Doc. Yes, Action Bayan, no? Kagila nagsinapol ang miyembro sa Regional Interagency Task Force, no? Sa mga governor, kag mayor sa highly urbanized city, sa Western Visayas, kag dito sa meeting, pinanunsyo sa atong pinalangga nga Regional Director sa Department of Health Region 6, si Dr. Emilia Monisimpo, na may mapalaboto naman kita nga 15,000 doses sa Sinovac para sa syudad sa Bacolod. So inang 15,000, Doc, may ara na kita sa target kung ano nga mga priorities ini? Sa subong sini, no, ang aton nga priority ara matagapon sa A1 to A3, amo na ang mga healthcare workers, ang aton nga mga senior citizen, kag those with comorbidities. Pero dito man sa meeting, gina-emphasize din sa mga governors kag sa mga mayors kung patani, no, panugutan na kita nga mag-roll out sa aton nga A4 or sa aton nga A5 nga priority. Ang aton mga uniform personnel, essential workers, kag indigent population. O galing, gin-emphasize man sa aton Department of Health ng allocation nga nag-abot, no, para sa buwas, para lang gid sa aton A1 to A3 prioritization action bayan. I see. Aside sa ni 15,000 nga mag-arrive buwas nga adlaw, may pending kita di subong sa Bacolod, Doc, mga pila. Sa subong sini, no, may arap pa kita nga gina-roll out, no. Amo pa niya mga nabilin nga mga bakuna sa ginhatag sa aton, no, nga sa allocation sa gobyerno apang sa request sa ato pinalanggang mayor ding, no. Ang nag-meeting kita ligad nga semana sa Department of Health, may nagabot kita nga 10,000 kag 7,000. Yes. So subong sini gamay naman lang nabilin sa tusang allocation, so ginapaubos nato di timing pag-abot buwas madugang pagin ang rollout naton sa aton nga mega vaccination center sa SMCP kag sa Ayala, no, plus sa aton mga kabarangayan action plan. Subong Doc, duway na tayo problema nga please magpabakuna kamo, please lang amo ning solusyon sa nga COVID-19 diri sa aton do ka okay niya, Doc, ang tao, ang willingness nila ara na gidman, duway na taga problema. Sa subong sini, no, we are very much appreciative, no, sang enthusiasm, sang kalabanan, sang pumuluyot na diri sa syudad sa Bacolod, pero wala magyapon kita nagakampante action by, sige magyapon ang labota, no, sa mga kapurukan, sa mga kasityuhan naton, sa mga kabarangayan, no, kay nakita naton nga ang aton nga battlefield alagid sa barangay. That's why ang aton nga liga ng barangay, no, si Lady Gestalen, upot ang mga miyembro, no, mga barangay kapitan sa aton nga kada barangay, sige gyapon ang libot sa aton mga BHW para at least magkampanya, mag-edukar sa atong pumuluyo, agud to magdamo pagin ang mapariso sa barangay, especially ang aton nga mga pumuluyo, para at least panandid nga pumuluyo ta sa syudad makapabakuna. Kaya ang tinutuyo sa atong pinalanggang mayor nga sa Mayor Ding, 100% yun, no, sang eligible population ang mag-avail sa aton nga bakuna diri sa syudad sa Bacolod. Kay kung pamatian ta, Doc, ang iban may nag-chat gali sa amon diri nga Sir Bry o Action Radio basi mapamangkot yun ang EOC sang saan o pa ko to nakapa-line up sang name ko duway gyapon how do mo na blado ka. So actually sa subong sini, no,
pasensya lang sa mga nag-message, no? Kay ti ang aton subong ginapasunod ang numero, ti ang aton nga bakuna gamay pa man lang ang ginahatag sa atong allocation sa national government, kag ang aton subong ginaserbisyuhan ara sa bulan January, February, March, no? Kag April nga nagparehistro sa aton nga online registration. Plus dugang padira may ara man nagparehistro direkta sa atong mga kabarangayan. So mo na ang atong ginabasihan mga master list. But anyway, maabot ginang tinion yung makabaton gina sa text message, makabaton ginang sila sa instruction kung sa diin sila makadto nga vaccination center, kag mabakunahan gina sila action drive. On the other side, Doc, diri kita kay inibalang I don't know kung syempre nakalabot gini sa inyo according niya sa Okta Research ini, no? Pangaduhang Bacolod kung kadamuon lang sang cases June 11 to 17. Bacolod next to Davao City. Doc, sa samuning nga situation, abi, nagligad pa man nga inadlaw. So, recently, lamang naghulpa-hulpa na man kita, Doc? Sa subong sini, no, aton nga mga kaso nga na-report sa Department of Health, makita naton, ara lang kita subong sa double-digit na cases, no? Okay. Nag-report kita sa ligat nga Sabado sa mga 69, 63, tapos nagsaka siya sa 87, tapos subong naman, nagnubo naman siya sa mga 72 or 73. So, pero hindi matagyapon na we are still alarmed, no, sa aton nga numero, pero ang isa na nakita naton na action by, almost sobra sa tunga sini sa aton nga numero nga nagpositibo, among ginatawag nato mga close contacts. So bot sa ningon, amon ni ang mga upod sa mga positibo nato mga pasyente, mga index cases na ara na nga daan sa mga balay kag na lockdown na sa aton mga BIHERT, sa aton mga kapitan. So ang iba nga mga kaso ta sini, may ara man tagyapong kaso nga nagaabot yung mga LSI, no, may ara man tagyapong mga apor, mga pregnant, mga dialysis patient, kag ang mga symptomatic natong pasyente nga nagapa-check up sa Bacolod Respiratory Outpatient Center, kag ang iba nga nagakadto sa aton nga mga molecular laboratories. So base sa datos nga ni Action Bright, ginapabalot na ginang pumuluyo nga una, may gataas ang kaso natin, that's why hindi kita maging kampante. Kailangan maghalong kita, mag-observar kita sa atin ng minimum health protocol, kaya mo ginang importante, no? Ikaduwa, kung may early kita ng symptoms, may ginabatsa kita, hindi kita mag-abi-abi na base allergic rhinitis lang na. Sigida pa konsulta kadto sa Bacolod Respiratory Outpatient para makonsulta kag mapa-swab para ma-roll out na hindi na siya COVID. No, kay karon kung dalon-dalon mo lang kag sige pa kadto mo sa balay mo or sa mga iba nga parinti mo or sa opisina mo, sige mo pang laton. Ikatlo, kung may ginabatsyag, hindi na mag-report sa opisina, pabalon ang aton head of office para at least maging honest kita sa aton health declaration form para maproteksyonan sa mga uputan sa workplace. Kag ang pinaka-importante gid, early consult, early diagnosis, early treatment means recovery, not death. So meaning, Doc, ining mga nagpositive nga ini, pila ka porsyento diri Doc man ang matawag naton daw ka critical sang situation or inabalang matawag naton medyo lala ang sitwasyon nila? Sa 2,217 pinaka recent ka nabasa ko diri Doc, nakitaan ko. Oo, no? Ang nakita natin sa ating mga active cases sa Subong Action Drive, more than 95% sini are what we call mild and asymptomatic. Okay. No, kamay lang nga portion, pero sa moderate to severe. Pero, no, sang ligad lang mga inadlaw, nag-meeting man kita sa mga medical directors sa syudad sa Bacolod, kag nag-appraise man sila sa aton nga may mga nagadamo ng ating mga wait-listed na mga pasyente sa ospital. Kay tungod yung iban, gamay lang nga ginabatsyag, ang iban nabasa, kabalo sila may COVID, ang iban may kasaran, sige naman po ospital gina sila. Pero ang aton nga ginabantayan, no, ang nagasaka naton nga kaso nga mga napatay, ang mga nagasaka nga kaso naton nga mga severe or critically ill nga mga pasyente, kay daw na notice naton, paagi man sa paghambal sa aton mga eksperto, daw mas grabe ini ang epekto sini nga COVID subong kumpara mo ligad nga tinuig. Yes. No, so that's the reason why nag-focus kita subong sa prevention, nag-focus kita sa aton early consult, early diagnosis, nag-focus kita sa aton nga swab all, sa aton testing, plus ginastriktuhan tayo subong isolation naton, kag ginadamo naton aton mga facilities, hotel, eskwelahan, tapos nag-open naman kita pagi sa Executive Order 28 kag 28-A ni Mayor Bing, ang hospital supervised home care. So tanan ina, no, paagi ina sa atong ginapabaskog na prevention,
detection, isolation, treatment, kag integration na strategy para sa syudad sa Bacolod sa pagbato ta sa COVID-19 action drive. At least 95% man gali ang symptomatic or di gid man lala. So ara lang sila mostly sa ila sining natag sila ni aton sining quarantine facility gid lamang doc damo lang sila. Yes, action by. Kagang isa pa rin action by nga lang taon naton, ang aton syudad Balaan, we are in a very unique and special situation. Kay kita ang catch basin, no? Siyang tanan ng mga pasyente, hindi lang sa taga-syudad sa Bacolod. May ara makita pasyente gikan sa probinsya sa Negros Occidental. That's the reason why we are gina-coordinate naton ini tanan naton mga cases sa aton One Hospital Command Center para maayo mag-coordinate naton sa mga hospital diri sa syudad kag sa probinsya, no? Kapasalamat kita, no, sa pag-akomodar sa aton Valladolid District Hospital, sa aton nga Cadiz District Hospital kag sa TLJPH, sa aton mga pasyente nga referral man sa ilang mga hospital. In a like manner, ang ating nga syudad mga hospital abriman para sa ating mga taga-probinsya in kaso kinahanglan nila sang tertiary level of care para sa ilang mga critically ill kasi sa mga moderate to severe nilang mga cancer action drive. So, amo na nga dito sa meeting natin sa Office of Medical Directors, no, gina-follow up natin ang mga kilalanon nilang augmentation sa atong healthcare workers, no, ang ilang mga supplies, ang mga PPEs, kag labi na gid ginapabaskog naman ang atong mga PDITR strategy para gudto ang prevention mapabaskog ta kag ang early consult para hindi maglala ang mga pasyente ta na maigo sa COVID-19 action drive. Doc, ari isa concern kay according sa DOH na dungagan na naman subong sang tatlo ining Delta variant diri sa pungsod Pilipinas. So about Bacolod, Doc, kumusta kita diri sa siningasahi sang variant sang COVID-19, Doc? Free pa ta sini? Sa subong sini action by, no, hindi tagid mahatagan sa objective, no, nga explanation inang ginhambal mo kay tungod sa subong sini gahulat pa kita nga mga specimen ta diri nga nakolekta sa syudad sa Bacolod mapadala naton sa Philippine Genome Center for genome sequencing. Kaya that's the best na para ma-document naton kung may ara magid bag-o nga variant nga nagsulod sa syudad sa Bacolod. Apang sang ligad nga duwa ka semana nga nag-meeting kita sa Department of Health o po ng ating regional director si Dr. Mary Jane Juanico na in charge siya sa ating infectious disease kasi sa ating vaccination program sa region, naghambal sila, wala pa man sila so far may na-detect na bagong variant na nagsulod diri sa syudad sa Bacolod o sa Western Visayas in general action drive. Amo nang maayong nga balita gida kay kung mamati lang ta sa declaration sang DOH kay dapat mamati gid kita kay sila ning authority ang pag-spread yung sinibla ka dasig lang spreading yung sinibla do ka kunulbaan. Oo. Ito yung action by amo ginang nature sang virus. The viruses, ang mga virus ngayon nautod si Doc Sorongon daligid lang. Action Firing Line. Ginulayhon tanalan ni dayon ng bapangangkot sa nga Delta variant nga ini or variant nga ini kay panibag-o na naman ni siya, no? Halin sa India ini Doc, balik sa imo, Doc. Yes, ang ginambal natin ng mga viruses na normal na sa karakteristik nila na nag-mutate every day. No? Kaya nga sila ma-mutate. Kaya tungkol nag-adjust sila sa ginatawag nila nga environment. Now, para hindi mag-mutate kasi hindi magbago sige ang virus nga ni, kinahanglan malesen natin ang transmission. That's the reason why no, we are alarmed sa mga report na mabato natin din sa atin sa syudad nga may mga pumuluyo kita nagagawa sa balay, nagalaga, wala face mask, wala face shield, nagatililipon in spite of the fact may strong advisory kita na ilesen ang mga mass gathering. May ara nga isa to nga nag-post sa Facebook, may mga ukay-ukay. So wala lang COVID. No? So doon mo na bala. So tani, maging conscious man kita, maging sensitive man kita na ang kadamuon bala. Plus, proteksyonan ang ating mga frontliners, ang ating mga upot sa balay, ang ating mga katigulangan, ang ating mga vulnerable groups. Kaya ang atong hospital, nagareklamo na, nagapangayo na sila sa bulig, nagahambal na sila, overwhelmed na sila. Di karon sige patin lagaw. Kung hindi man lang kilalan maglagaw, tinil kita sa balay. Paimunong kita. Kaya kung wala tagtuan si virus, hindi siya mag-mutate, hindi siya maglapta. Pero kung sige lagaw ta, sige pasaway ta, wala taga-mask, wala taga-facial, wala taga-hugas kamot, wala taga-distancing, IT. Sige man lagaw ni virus, lapta naman siya, maulat naman tayo another 14 days, lapta naman siya, maulat naman tayo another 14 days. So we have to break the cycle. That's the reason why kailangan tayo magpaimunong, sige ang minimum
health protocol kag labi na sa tanan magpabakuna. No, Yes. muna blagi number termini Mayor Bing, magpabakuna imo nga gugma sa Bacolod. Lastly, Doc, sa gabi na nag-decide naman lang si Presidente Rodrigo Duterte nga gamiton si face shield indoor or outdoor. Doc, okay man, Doc, no? Doon hindi man Yes. Definitely, no? Kasi we need all the necessary external protection. Plus, subong may bakuna na kita, nadugangan pa rin ang protection sa internal. Kasi hindi ta pag sa action by makakasang ato mga external protection na binagin, hindi pa kalabanan sa pumuluyo sa syudad kaya sa bugos sa Pilipinas ang nabakunahan. For us to achieve herd immunity, at least 70 to 80% of our population should be vaccinated. Dili sa atin sa syudad sa Bacolod, 10 to 12% pa lang ang nabakunahan. Pero sige-sige pa aton bakuna. That's why kagina sa meeting sa Regional Interagency Task Force, tanan nga gobernador kag ang mayor sa Jaime Benal City, unanimous nagapangayo kita sang mas damo nga bakuna kung gahatag kamo sang 600,000 nga bakuna sa isa ka syudad sa Metro Manila, inaihatag nyo man diri sa Western Visayas. Kaya nga, tanan kita Pilipino, tanan kita kilalan sa proteksyon, kilalan tanan kita makabaton sang adequate nga bakuna kay tanan gusto mabakunahan para makaproteksyon kita, maka-herd immunity kita, kag mabalik na kita sa ginatawag naton the new normal action drive. Yes, correct na, Doc. No? Kay last week, ato ba lang 620,000 for Cebu, 620,000 for Davao. Ano ni sila, dito lang dapat bakunahan. Kita makusog kita against COVID-19. Correct plus ang alarming pati na action by gataas kaso ta. Even ang Octa Research gambal that the epicenter right now is in Western Visayas. Pero how come dito ka kadto sa Cebu, sa Metro Davao ang bakuna nga damo dapat dili nila ihapoy sa Western Visayas kaya ari ding epicenter para ang pumuluyo ta ang nagagwa ang mga workers naton, ang mga katigulangan, mga vulnerable mabakunahan. Yes, so kung damo mabakunahan ta, may dugang protection sila kontra kay COVID. Pero kung wala ta may bakuna, paano? Correct. Galing ka pa salamat kita ng ato nga Mayor Mapisa, na ato nga Mayor nagasigi-sige ang labi niya sa Metro Manila, sa ato mga lideres para makabatod kita kag gina-appreciate pagid ang pagpalangga man sa ato Regional Director sa Department of Health, si Dr. Emilia Manisimpo, nga sa pagpangayo ta sa iya sa emergency nga pagpadala sa bakuna, gipadalhan niya ang syudad sa Bacolod din sigida sang 10,000 doses. So gabay pa, nagsigi-sige ni action by ang pag-abot sa madamo pa nga bakuna, kag maabot na gid ang order sa syudad nga Bacolod sang 650,000 doses para magsigi-sige na gid ang ato nga mass vaccination para sa pumuluyo sang syudad sa Bacolod Action Drive. Sige. With that, Doc, salamat sa mga times. Mga gabi mabuhay ka, Doc. Padayon lang kita. God bless and keep safe, Doc. Yes, God bless and saliwat no halong ugyon Bacolod. Mabuhay ka, Action By. Mabuhay God ka, sir. bless and more power to your station and program. Thank you, Doc. Thank you, Doc. Action Firing Line. Okay, sa mga gabi nakahatag naman kita sa additional information for us sa mangin safety kita against COVID-19. Action Firing Line. Mabatyagan mong ato may pitik atong palayag ni Dr. Chris Surongon. Siya saka manayan cases tadi pero nga Davao kag Cebu lang ginapahabuyan to sang pila ka milmil nga bakuna ha. Action Firing Line. Ate basi pakyaw din hatag tag sa kalibo. Action Firing Line. Di lahog lang na. Kabalog ka dito sa ila lugar lagko man to mga cases man mo Davao grabe man. Diri sa aton 40 man pero sunaran mo ginapadala sa aton di kundi 10 mil 15 mil kung isa 7 mil do kimi to na. Action Firing Line. Kag jutay lang kinanglan kita diri sa Bacolod kag Negros mga LGUs naton nga may kulo kwarta magbakal gid kamo kung may tsansa man lang. Action Firing Line. Sige, las 8:16 na sa aton sini nga pagpangalagad ang ini nga bahin mga kaaksyon ginadulong sa aton
with Aksyon Marlon Hinovia. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. May gabi lang kay Leo Socamo, naga-monitor. Mylene Galino, thank you, God bless. Si Francisca Puso Moderaso, Melchorita Ferrer, Rochelle Turbella, Melanie Isulat from Helvetia Heights, good evening, Sumbray. Romy Agsam, Jocelyn Libon Dispuho, Smile Miles from Hong Kong. Thank you, good, no? Kami sa ngalan niya. Araman si Ella May Ledesma Carpena sa isyo Kawayan, lihog ko Tamyo Family Subirano. Condolence lang, salamat and more power to your program. Sige. Emma Alcuela Kerlstrom, evening Sumbray, greetings lang ha, from Sweden. Stay safe and God bless. Vanessa Mayo, nagamonitor man. Russell Gomez, Hamambaliman Vanessa, Maliak Sumbray, welcome back. It's good to see you back monitoring always from Rochester, Minnesota. Thank you. Barrio Garay, Sir Bry, may aksidente kuno sa barangay Bunga, Subong nga gabi. Gani kita ito sa post nila. Dingoy Hulme, may gabi Action Bry, may gabi sa family Florentino. Sige, balikan kung iban karon, paki-share lang sa aton sa nga live, please. Parang iban makapamati man sa aton ipagpangalagan. 8:19. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye!
Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ibinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya ng gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anreg Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit, may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangganang bida! Sama-sama tayo sa Bida Vaccination! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ibinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19.
Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Ang live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon. Radyo Philippine Standard Time, las 8:30 na. Action Firing Line. Ginendorso na ito na sa inyo mga ka-aksyon. Barangay Pahanukoy or Tangob, no? Ang victim ato sige dala subong sa San Carlos City Hospital mga ka-aksyon. Action Firing Line. Si Sir Noel Omania nakatutok man sa aton siri nga pagpangalagad sige direktahon ta this time sa Action Marlon Henovia gikan sa Kapitolyo Provincial. Ang iya siri nga balita dulong sa aton sang D3 Bayo. Capital Reports. Action Mar, mayo din gabi. Pagsamray mayong gabi update din sa nagapadayon nga vaccination sa pila ka mga lugar diri sa Negros Occidental. Ang vaccination may aragali Action Bray LGU kon local government unit nga daway pagitanto magkadamo-damo pagpapakuna sa ila sa mga residente. Ay man sa mga adlaw sa record nga post sang Provincial Incident Management Team paagiman sa provincial government. May 7 lang action bright ka mga LGUs ang nagpatigayon sang vaccination sa mga adlaw Hunyo 21. May mga surat may mga banwa. Ang surat amo ning Escalante, Cadiz, Himamaylan, San Carlos, Talisay. Ang banwa sa Ginubaan kaga banwa sang Pontevedra. So ang kapayuan sang sining sige-sige nga vaccination sa mga banwa kag syudad para malapot ang ginatawag sumbrayng immunity, no? Ang kalabanan nga mga tao diri sa Negros Occidental may protection na balang lawas. Nga kung iguon gid man sang COVID-19 hindi maging severe ang virus infection nga magasulod sa iya sa nga lawas Action Bray. Bukas nga adlaw i-check ta naman siguro dito naman sa may area sang La Carlota kag Silay. Kay ang La Carlota kag Silay sa mga adlaw may gindulong to Sinovac vaccines mga 500 vials Action Bray. So sa lingon mga 500 manika doses ang Sinovac ay ginapadalaan ang sumbrayang LGU once ka mag-request sila mo, no?
pag kinahanglan mayara sang sundon nga protocol dumdum ka to sang gin pamanaog balang memorandum ni Governor Bonag Sondo kapahina to. Hindi po siringon nga magtawag ang LGU sa provincial government kulang tadi way na kami ni vaccine. Hindi po siringon nga padalaan sila. Ay i-check man aksumbray ang resulta sang una nga vaccination nga gipatigayon nila nagligad nga adlaw balaan mabalaan aksumbray na dakon bala naubos kit man to gid padalang bakuna or wala mo. Imayara aksumbray sang komprehensibo nagkag-detalyado nga figures sa kondatos nga dapat isumeter ang tagsakalang LGUs kay dira nabasihan aksumbray kun mag-order nila padalaan sila o kun hindi, no? So, amo niya, sige-sige aksyon na bray, ang pagpadala tibos ka law, i-check na naman Di naman nga mga banwa kag syudad ang may namo-namo nga pagpabakuna kontra sa COVID-19. Di ano action mar ang tansya ha? Ang turnout sining vaccination sa province, medyo ninit gid man how? May pagid balabot aksyon na bray, gamay pagid lamang ang porsyento. Anong factor man? Okay, ang una aksyon bray ito nga pag-abot sa bakuna bla. Ang pag-concentrate ka nakatutok tong tagsa ka pang LGUs kung paano kumbensihon ang mga tao mo. Yes. So, ang ibang to nagpalista pero hasta man sa lista huwag man nagkadto sa schedule nga bakuna yan Panduwa-duwa pa malakson bray. So buong komentaduman ko nagligad ang palayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga nagsaka-saka na gid man nagsumbray ang gatuwag nga acceptance sa mga tao. O ang interest sa mga tao nga magpapakuna kontra COVID-19 sa damo nga rason. Unang rason para nga hindi pangin severe ang pag-igo sa infection panalit nga sa nag-igo sa COVID-19 ay karuwa nga kahangaro ang sumbray sila nga base sa uli mawadaan na sila sang bakuna. Kinahanglan nagsumbray ang certification sa bakuna bla magkasurod ka mga establishmento o containment nga talatapan sa gobyerno. Basi ano man aton kuan man ni ulo istorya man lang ini basi kulang gid ang libutan naida sa mga public officials ta, mga barangays ta, BHW agod i-inform kag ipahangop sila tudo-tudo action mar ang sitwasyon blaw. Isa man action bray sang ginalantaw o galing kay mati subong nga may ginpagwa ng memorandum si Governor Bong Lacson kag mayara sang dapat naging sundo ng LGU kalabanan nagsumbray nga mga local chief executives amo nang may pinakadako nga papel ang sumbray mo. Kung isa daw, I'm sorry, daw may mahangpan ta man action mar sa mga bukid-bukid bla. Kaya mga tao tutod ya once a week malangga pa kadto abi sa mga tinda-tinda so to nunid naman guro gin magpabakuna bat kinanglan magpabakuna gid no do amo na bi nga sitwasyon kay ti uma-uma pero dira guro sa mga sulod sa mga banwa kag syudad guro do kinanglanon gini guro nila gyapon kay everyday ila pa nga buhi nagasimpon mas lagyapon sa damo nga mga tao kag mga international man ang tao daw sila action mar mo di ba? Correction na bray kay kung ginatap na ang bulig sang opisyal sa barangay mo. Kapitan or kagawad man sang barangay bulig action bray kumbinser sa tao sa mga malayo-malayo nga lugar sila sa barangay magpabakuna iban garason nga way sila nagplite way inagastok sumbray kadto sa vaccination center. Ang barangay action bray nga nagasugat magirasugat ang salakyan sa barangay. Sugat tulong no? Sugat ton pagkatapos sa bakuna tulong sila sa balay. Basi una nga problema action marbla si kapitan kasi kagawad way man bla nagpaturok man bla unahaw. Tiyoy pa sige na bantayan sila sa dingar sa dintex so para mahambal sila nga way kari kakap magpabakuna. Sakto. Di na kapag kabalo ka action mar batian ta man sa mga pupungko tadi sigad-sigad mo hulaton des kapitan way ni kapitan no kagawad gini way man kita pa do mo na bla. Yes, kita magsumbray ang mga official sa ton sang gobyerno magpapakuna gina-post git sa tagsa ka mga FB page. Yes. Pati ka artista naga-post ka nagpapakuna na kay pilik na kumbinser sa mga tao. Correct na. So i-check na naman boss base ka makapagawa sa bago nga datos naman si provincial health officer Dr. Tumimbang may kantaran sa ika ano na ng adlaw ika-5 ng adlaw may kapat ini action by Webes, Biyernes, Sabado, Domingo, Lunes so ika-5 na no?
maraming adlaw na simultaneous province-wide na vaccination. Aha. Sa San Carlos City, disputa sa bahay si Bishop Gerardo Albinalsa Oo. nagka-positibo sa COVID-19. Gamisa, gini siguro man mo, na? Oo, may edad na sumray, 61 anyos na. Manigaling nga sa statement niya. Aga, payo siya sa duga nga patangamoy ang sumray. Hindi lang para sa iya. Kundi para sa tarandaran nga mga COVID-19 positive. Tayo, hindi matama nagsun na bray. So, sa giningadlan nga temporaryo, anday nga bulos dira sa iya. General, si Vicar General Monsignor Erwin Agmanaw. Ang San Carlos City talaga amat-amat ang sumray tutay ang kaso na sa San Carlos City, no? Naghulpa na, no? Nagulog. Nag-to-legit na lang. Sige-sige ang sumray na adaw, nag-anubo. Sa Carlos City, nag-number 1 man sa una mo. Nagabasang grabe nga kampanya ang sumray dira sa mga pisak nila. O dira ining matamat niya pagdubo sa COVID-19 na kaso. Sige. Ang kaaksunugikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hinoboya, una sa balitaw na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat, Action Mar. Balita gikan Kapitolyo Provincial. Aba ng problema subong sa probinsya, no? Ang ilang mga bakuna hindi maubos-ubos sa mga LGUs. Imagine mo na sa sining mga inadlaw, 7 lang ka LGUs ang naga-administer sining pagbakunang. Iban, kumusta kamo iya? Dapat ang aton sini mga alkalde dira, mga barangay kapitanista, ang inyo sini information drive sa pagpahangop gihapon sa publiko kay base mayara pagidiban dabla nga na dalaman sa istorya na manahambal naton bla sa mga fake news sa social media. Isa gini ka mga bagay man kun nga ang iban dira naga-atras sa ila sini nga paghuna-huna. Kalintihan mo na hindi mandatory mo, hindi pilitay ini, no? Nga piliton mo to ng tao nga hindi. Amo man ang hambal mo sa ni pilitay, nga piliton mo abi. Pero kung pwede man lang, in-encourage gid nga magpabakuna. Kaya mo ning solusyon sa parang nga pagsaka ni COVID-19. Like for example, abi, sa mga Candonia, mga hinubaan, sa mga Don Salvador, sa mga Calatrava, Toboso, kundi pa rin mga bukid-bukid, abi nga banwa kag syudad. Ang mga tao dito diyan na sa bukid-bukid gi-star mo. Ang distansya sa mga puloy ana to tag 1 ka kilometro iya. Pero galing kay dulhog ka mo gyapon, kakadto ka mo gyapon sa mga tsinda-tsinda, dako gyapon ang chances nga malatnan ka mo ni COVID-19 kay may mga tao na halin sa mga bakolod man di, halin sa iban nga banwa kag syudad nga nagapamaligya da nga way takbalo kun base career mas la sa COVID-19 kag kun ikaw dira nga taga dira kay mo ya mahina-hina ang immune system mo kag tumapik da sa imo dalon mo ginapulis puloyan mo to. Action Firing Line. Temo na kon nga ang ginapahangop naton kun ano ka importante ining si COVID-19 vaccine mga kaksyon. Si Ding Dong Dantes gani kay si Marian Rivera nga asawa niya nagpa-inject pag post sa social media damo-damo nagpa-vaccine Action El Rey mo. Ambal nila ang mga artista gani way nadlok patay. Pinjek sila gani mga asawaho, ka mga gwapo pa na ang mga gwapa, milyonaryo pa na sila. Pinjek banta. Action Firing Line. Sa prangkang istorya ina mga huring-huring na nga after 2 years so patay kay mos COVID-19 inayaway ginaya sang ebidensya iya mo. Way sang eksperto nga nakambal gidra iya mo. May mga doktor nga basahan ko to galing kayo man gani kung gusto nila nga mabatian ang tingog nila abi pa-interview sila abi saka sa Senado to sa Congress abi kag dito ni iladlad ang ila sabi nga mga ideya kung ano nang ilang mga ideya against sa vaccine nga ini para mapatihan gid sila abi. Action Firing Line. Pero tiyan mo na, may kaugalingon kita nga pag pati mga kaksyon nga ti kinanglan naton sundon man ina. Amo na hambal taway gani pilitay mo depende sa inyo. Pero kung pwede lang magpabakuna. Action Firing Line. Sige, no? Manamyaw kita na sa iba naton nga mga utod belated Happy Father's Day sa tanan nga mga amay mga kaaksyon, no? Kahapon nga adlaw, no? Father's Day. Kadamo sang mga happenings kahapon nga adlaw sa social media makit-an mo sa ila sini mga panamyaw kag mga surprises sa ila sini nga mga amay mga kaaksyon. Parte mo ti kun way amay mo, way tanis klibutan nga ini, no? Kun way ang imo sini nga amay. Sometimes way kay gidrason nga batuan mong imo amay mo, prangka. Dilo Action El Rey.
Jutay lang nga muno sa amay mo, dahil mo katurong mata mo nga daw kaunon mo amay mo, duway kagidya pulos ka si bata mo, prangka ng istorya. Oo, di ko nang amay mo da katunto, ka inablang plahubog, kung ano pa, pwede mo na siya likawan. Kung ikaw nga bata, intindihon mong amay mo. Pinsaron mo gidya nga amay mo. Ang iban ganay igro ka laki na da sa iban kay inabalang sa mga edad nila nga 40, 50 lang amay nila ara mangyapon, 30 sila abi. Ako Action El Rhea, at the age of pila pa lang tong edad ko, nadula ng amay ko mo. First year college pa lang ko, no? Nadula ng amay ko, inablang sa adult ko nga years ko, way ko na feel bla ko na nung kabuhi nga may amay bla nga amo na ng edad mo blahaw, no mo na bla. Yung kisa ga minsar ka man ano ay hano. Nga edad ko edad ko bi nadula sa mga 16 pa lang ko 17 be amo na. Ano bino mga 20 na edad ko 30 ara man sa bino ano ay hano ka nami guro no. Action firing line. At didto mo na po batsyag sa bata mo, no? Sa bata mo, utod mo, apo mo, hinablos mo, tupad balay mo. Kung ano importante ina, no? Damo sila. Late ang pagtamyaw ta sa Happy Father's Day mga ka-action because nga kahapon Domingo. Action firing line. Sige, manamyaw kita, no? Sa aton sila nga pagpangalaga this time mga ka-action. May nagamonitor ko no, action na bry mapa-inject ko abwasa. Okay, sinong kwan ini, no? Si nung Jo Marie, no? Ang si Kian Angelo niya sila nga po naga-monitor man, mapa-inject na siya kuno buwaso. Action firing line. Sige, ang iban nga balita pabasan ko ni kay arita ni namin nga balita niya sang kwan bala bayan muna nga gusto nila paimbestigahan ining troll farm action Oliver. Na troll farm sa social media na mo. Ang troll ginatukod ni sa mga politiko agod mag-atake sa kontra nila sa politika. Action firing line. Pabasan ko na kay nami manang issue kay Dres Bacolod subong ya grabing inaway sa mga troll mo. Mga minions sa ng iban mga troll ng iban. Sila ko kung i-divert ni ganing inaway nila sa social media sa armas. Sila daw mga machine gun kag mga armalite mga maba nila. Action firing line. Tapos may basahan ka padabla nga daw si Tunto abi mo doon di mo kilala blang background niya kang makapamuyayaw kag magpangsuya sa ibang nga tao. Sus ko. Action firing line. Pero tila man na, bala mo da, no? Inyo na. Congratulations lang sa mga nag-number 1, number 2 sa mga surveys sang pre-election survey sa Action Radio Bacolod, no? Inasulo survey man lang na, pero dako na yang influence sa utok sang tao. Ang survey mga ka-action, no? Last 8:47. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano niya tawag mo Sir Bry sa gasinabad sa comment box mo? Ati mga fans. Mga fans sa sila. Dejen John late na ko ba? Ma-review lang ko Sige. Juan Mel ara man no, sa Victorina Heights. Salamat gid. Noel Omania, thank you gid sa pag-monitor. Si Richard Deriquito sa Silay, thank you gid. Manjo Arniho. Okay, ano basa ko na kaina, no? Ginpang panas niyang mga greetings namon, ginpang spam niyo ho. Sa badan gani, bot na klase tao ni na negosyo siya diri sa social media. Sino mamabakal ni maligya ni siya guro saging sa downtown, may kadalabay sa tao bakal ba nimo? Sang sagi mo di kay labot sa amon live. Sige. Okay naman sila, no? Last 8:48. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaom kag kasanad Inuig na nagligan ikaw
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pinggan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sa adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
aksyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sinsan ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito.
Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna? Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morden. Wala nagkikita igong oras sa aton sa nga pagpangalagad mga kaksyon ini. Sa Aksyon Brian Morden, nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!